Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Odyssey, Om, Eau de Parfum. Iyan ni siya ni Armaf. Om ni siya botang balon pang lalaki. Pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag Eau de Parfum ni siya botang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali ka interesting siya kay sa pagplastar sa mga nota kalaka lang. No? Laka lang ang pagplastar sa mga note sa iya kay ang kalabanan nga makita mo ang amber nakabutang sa base. Kagang jasmine ara sa top o kon sa mid. Pero sa mga plastars ning mga nota, baliskad. No, lantawon ta. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have vanilla kag amber. Wow. Ang amber, kalabanan makita mo siya sa base. Pero, ginbutang siya sa top. Butang balon sa sugod pa lang, mainit na siya. No, kag mahumok tungod sa vanilla. For the mid, we have oriental notes, iris kag spices. Ang iris masimutan mo dayon. Ang iya nga pagkapulbos kagapa-lipstick nga hamot, no? Tapos may oriental notes siya kag spices para gaan siya sim pagka-interesting nga hamot. Kag for the base, we have vanilla, leather kag jasmine. Wow, ang jasmine nakabutang sa base. Kalabanan nakabutang na siya sa top o kon sa mid. No, nagbalis karanay sila pwesto sing amber. Amo na nga ka-interesting sa iya. Pero mahamot siya, manami simutan. Ang angay nga temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kon 10 to 21 degrees Celsius. No, pangtugnaw ni siya kay mainit nga vanilla nga may iris nga hamot. Ka interesting siya kag ang amber ara sa top. Amo na nga mainit sa dayon. Na kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye.